Ginpanginuala sang head sang anti-squatting and illegal structure unit ang alegasyon nga nanumbag ini kaginkuha ang bag sang isa ka bolantero sang nagligad nga natabo nga komosyon sa city proper. Sa interview sang Bomba Radio kay Lovejoy Hosenilla, iya ginpahayag nga sa 13 ka tuig sini nga pagpangalagad bilang punong barangay, wala ini sang record nga nagpanakit siya sang tawo. Suno pa sa iya nagapaluoy-luoy sa publiko kay nagahimo-himo sang istorya ang amo nga bolantero agod mangin malain ang iya imahe. Amo man ang upod sini nga nagpatigayon sang clearing operation. Nagpahayag man ini nga handa siya nga magkadto sa pulis kag atubangon ang bisan ano nga reklamo nga ipasaka batok sa iya agod mangin klaro ang matuod nga natabo. Naibaluan nga ginalegar sang isa ka bolantero nga si Jerry Brandia nga si Hosenilla mismo ang nagkuha sang iya nga bag nga nagaunod sang 4,000 pesos sang nagluntad ang kinagamo sa tunga sa mga bolantero kag ang clearing operations team sang nagligad nga Abril 10 sang gabi. Paluiluoy sa publiko. Ay. Hindi mo. Uy. Hindi ka kung tanawon mo muna yung aligasyon niya. Daw ginimo yung istorya eh. Hindi ako pagpatong-patungan istorya na ni. Bubon ko ako ni sa publiko dahil. Hindi kung gusto niya, pailan niya ko. Hindi yan. Iyan yung aligasyon. Punalos pa yan. Sila pinanuna yung pinanumban. Ang raya pulis, tanawon mo sila yung nagmabya una mo. Kabahin sang pahayag ni Mr. Lovejoy Hosenilla, ang head sang anti-squatting and illegal structure unit.